Sa probinsya sang Iloilo, 12 ka mga persona lakip ng isa ka pulis dakop sa iligal nga pabulang. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. 7 ka patay nga manok kag 3 ka buhi nga manok pagbulang lakip na ang 1,950 pesos nga bet money ang nakumpiska sang otoridad sa ginpatigayon nga operasyon batok sa mga nagapauwak sa bahin sang barangay Turukadan, San Joaquin kahapon. Talaga pong bulubundukin yun. Actually, yung area na yun is infested area. Ginkilala ang mga nadakpan nga sa Jolly Celsa, 55, Rogelio Cervandel, 55, kag Paul Panganitan, 20 anyos, lunsay residente sang nasampit nga banwa. Lakip man sa mga ginaresto si Police Staff Sergeant Jose Digcabuon, 43 anyos, residente sang Miagao kag assigned sa Regional Police Holding and Accounting Office. Si Digcabuon ang gindakop man sang nagligad nga tuig sa gimbal bangod sa pagbayular sa liquor ban. Inahanda po namin yung kanyang IR for administrative case. Preso sa karon sa San Joaquin Police Station ang 4. Samtang sa Banwa naman sang Barotac Viejo, arestado Sanday Danilo Diocadis sang Sara, William Banyaria, Jerry Joso, Charlie Joso, Joseph Copita, Jacob Loredo, Roy Banyaria, kag Benji Banyaria, lunsay residente sang barangay San Lucas. Matapos sa dakpan sa akto nga nagapauwak sa nasambit nga barangay, 2 ka mga manok ang narecover, lakip na ang 420 pesos nga ginapahayag pusta. Yung area nila nasa park lang area skip, mga bukid na. So kung mag-operate atong sa pulisan, medyo kinahanglan gidiskartihan kasi alarm na sila sa amon arrival. Magapangatubang sang kaso nga paglapas sa PD 449 ukon cockfighting law ang mga naaresto. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.